kung sa anong espiritu kamo, kay ang anak sang tao wala magkari sa paglaglag sang kabuhi sa mga tao, kundi sa pagluwas sa ila. Kag nagkadto sila sa isa pa ka minoro. Kabay nga ang Ginoo magadugang sang mga espirituhanon nga pagpakamayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Dios nga balaan, amon ginatugyan sa imo. Ining amon malipot nga pagpamalandong sang imo balaan nga pulong. Ihatag o Dios ang ihibalo kag kaalam. Subong man ang kusog, agod nga matuman namon ini nga prinsipyo sa amon nga kabuhi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan sang malapit na nga si Ginoong Hesus, magakadto dito sa Jerusalem. Agod nga itugyan ang iya kaugalingon sa mga tigulang, mga elders, kag bisan pa sa mga kaparian. Tungod kay amuman ini ang iya kabubuton, kag amuman ini ang sugo sang iya amay. Kadto siya dito sa Samaria. Inang Samaria, mga mistiso, Hudiyo ang mga tao dito. Hindi sila putli gid nga mga Hudiyo. Kag ang mga tao dito, ang village wala nagbaton sa iya. Pero ining magutod nga si Santiago kag si Juan nainit, napikon. Kag ipamangkot nila si Ginoong Hesus kon angay kinanglan pabla nga mag-ampo sila nga mahulog ang kalayo halin sa langit, agod nga laglagon sunugon yadtong mga katawhan nga nagsikway sa kay Ginoong Hesus kag bisan pa sa ila nga mga gintutunan. Amoy na ang lugar sa diin man nga si Elias siling sang balaan kasulatan nagsugo nga mahulog ang kalayo sa mga lugar. Sa aton pa at this point history, do gusto nila nga ang history mabalik sa liwat. They wanted that history would repeat itself. Pero wala magtugot si Ginoong Hesus. Nga aman, kay kinahanglan may ministry compassion kita. May kabalaka, kaluoy, gugma dira sa pagpangalagad sa Ginoo. Subong mga tao nga naga-represent sa kay Ginoong Hesus. Kita pirmi kinanglan itulod, i-motivate sinanggugma nga Dios nun kag kabalaka o kaluoy nga Dios nun. In representing the Lord Jesus Christ, we must always be motivated by love and compassion. Kinanglan amo ini ang nagatulod sa aton nga pangalagad dira sa kay Ginoong Hesus. Because Jesus fulfilled his ministry on earth and he commissioned all his followers to communicate his message of hope and redemption. It's clear for us that we are to have a ministry of compassion, even to those who outrightly reject us and the gospel message. Tuod man, dako kaayo ang tentasyon kag aton huyog nga aton pakamalauton ang mga tao nga nagasikway sa aton. Kay natandog ang aton nga bugal. Our pride has been touched, so to speak. And we want people who rejected the Lord Jesus Christ be destroyed. Amoy na, nagasulod diri sa aton mga pangunauna kag sa aton mga balatyagon. Pero si Ginoong Hesus, nga amo ang aton ehemplo, huwaran, kag modelo, nagpahayag sang iya balatyagon, iyang gugma, kag kaluoy, kabalaka, bisan pa sa mga katawhan nga nagsikway sa iya. Siguro tungod sa ilang bugal,
Sila nagtuo nga ila ma-impress si Ginoong Hesus nanungod sang ila ihibalo sa eksperyensya ni Elias sa Mount Carmel. Ining magutod bala si Santiago, kag si Juan, si James, kag si John. Siguro gusto nila nga i-impress dira sa kay Ginoong Hesus nga sila may ihibalo nanungod sa Old Testament stories. Labi na gid sa istorya ni Elias sa diin iya gin papanaog man ang kalayo sa pagsunog sadtong iya ginhalad. Sa pagpaalis ngaw sadtong tubig nga ginbubo sa palibot sadtong halaran. Apang ato nakita nga ang gugma kagabalakan ni Ginoong Hesus amo ang naghari sa iyang pag-alagad sa iyang amay. Kinahanglan nga magatulod pagagamhan kita sang gugma. Hindi bala si Apostol Pablo nagsiling, "For the love of Christ constrains us. For we thus judge that if one died for all, then we're all dead." Ang nagatulod sa kay Apostol Pablo kag siya mga kapdanan nga nag-alagad sa Ginoo, nga magapadayon sila sa pag-alagad sa iya, hindi ang kwarta, hindi ang kabantugan, hindi ang posisyon o kon nga sila pagakilalahon dira sa tubangan sa mga katawan. Hindi lamang dito sa Jerusalem o sa bugos nga Israel. Hindi lamang dito sa Syria. Hindi lamang dito sa Asia Minor. Hindi lamang dito sa Greece, sa Italia, kag sa mga isla dira sa Mediterranean Sea. Si Apostol Pablo wala naghuna-huna sinang kabantugan nga siya pagakilalahon subong apostol o kung pinadala sa Ginoo. Ang nagtulod sa iya nga magsugata sa mga pag-antos, mga kalisdanan, kag mga kabudlayan sa iya pag-alagad sa Ginoo, amoy ina ang gugma, ang kaluoy, kag ang kabalaka ngalin sa Dios. Kabay pa kuntani kita nga mga alagad sa Ginoo, amoy ini ang aton motivating factors: love, compassion, care, mercy, nga magapadayon kita sa pag-alagad sa aton Ginoo. Oo, may mga pag-antos. Pero inang mga pag-antos, hindi ina makadaog o kung makapierde sa aton dako nga gugma sa Ginoo kag sa aton kabalaka kag gugma man sa mga katawhan. Kabay pa kuntani nga ang aton gugma karon sa sining adlaw, amo ang magatulod sa aton sa pagsugid sang maayong balita sa mga katawhan nga ara pa sa kadulom agod sila makakita sang kapawa. Mga katawhan nga gingapos pa ni Satanas sang sala kag sang ilang bisyo agod nga sila makaangkon sang matudtuod nga kahilwayan nga ginbase sa kamaturan. Nga ini nga mga katawhan nga nahimo nga ulipon ni Satanas, mahimo nga alagad kag ulipon sang aton Ginoong Hesukristo. Kabay pa kuntani nga subong nga mga representante ni Ginoong Hesus, kita pirmi gin-motivate sinang gugma, kaluoy, kag kabalaka nga Diyos nun. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sang imo nga pamata kag pagpabangon sa amon sa sining adlaw nga makapadayon kami sa pagpangabuhi kag makaalagad man sa imo. Kabay pa kuntani nga hatagan nimo kami sang kaalam sa mga desisyon nga importante nga amon pagahimon, kag imo kami nga hatagan sang solusyon sa mga problema nga amon ginabatyag ginaangkon karon. Hatagan nimo kami sang kwarta nga amon ginakinahanglan man
sa mga pagpangabuhi kag bisan pa para sa iban sa ilang nga pagpaeskwela kag pagpabiste sa ilang mga kabataan. Ini nga mga butang amon nga ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Salamat gid sa aton mga kaabyanan nga tanaw sining aton nga programa karon. Pastor Arnel Medis, Sister Sharon Guerra, Ria Takdoro, Pastor Hernani Palyan, Iliher Martires Grace, Cleofi Mulaben, bisan pa dira sa kay Lini Colingco Villarino. Ang Dios magapakamaayo sa inyo nga tanan. Madamo gid nga salamat. No greater